Buongiorno atute voi, o maayong adlaw sa inyo tanan. Gikan didto sa Florence, ari naman kita karon sa northeastern part sang Italy, malapit sa baybay sang Adriatico, sa lugar nga ginatawag nila nga nagalutaw nga syudad, o kon Reyna sang Adriatico, o kon syudad nga gintukod sa babaw sang tubig kag sang mga poste sang kahoy. Ang matahom kag historic kag isa sa mga unique nga mga syudad sa bugos nga kalibutan, ang syudad sang Venice diri sa Italy. Aton tukibon ang maragtas kag kasaysayan sining matahom nga syudad sang Venice. Tuig sadtong mga 400 hasta 600 AD, pagkatapos ang pagkalaglag sang Empire sang Rome o Roman Empire, ang mga tawo dito sa Aquileia kag sa Padua nagpalagyo kontra sa mga Lombards kag sa mga Huns nga mga Germanic tribes nga nagaagaw sang ilang lugar. Nagkadto diri sila sa lugar nga masyado katubion, daw lagoon o ginatawag nga marshland, o kung sa aton pa lunangon kag tubion nga daw halos hindi maistaran. Pero ang ginhimo nila, ang mga poste sang kahoy ila gintanom sa sobra 118 ka mga gagmay nga mga island sa sini nga lugar, kag ginbutangan nila sa babaw sang pahigda nga platform sang kahoy man gihapon o mga bato, kag didto gintukod ang ila nga mga panimalay. Tuig sang 867 sang ining Venice gintukod na bilang isa ka independent republic nga state kag mayara sang iya kaugalingon nga gobyerno nga ginapangunahan sang ginatawag nga Dutch. Kag sadtong mga 800 AD hantod mga 11 AD, ini nga syudad nag-uswag bilang isa ka trading post sang mga goods nga mga silk, mga gold, mga asin, kag madamo pa nga nagaagi diri pakadto sa iya gateway didto sa Middle East kag maskin pa sa mga Amerikas. Apang ini siya nagpadayon man nga mayara sang mabakod nga naval army nga among nagadepensa sang mga goods nga nagakadto diri. Kabangdanan kun nga mas nag-uswag pagid ini nga syudad. Kag madamo man sang mga 13th, 14th century ang ila ginintrahan nga mga pagsakop sang iban nga mga lugar kag nanging madinalagon man sila. Apang sang mga tuig na sang mga 13th hasta 15th century, amo gidyadto ang ginatawag nila nga Golden Age of Venice. Kay didto nagtindog ang mga matahom nga mga palasyo, mga matahom nga mga balay, kag mga mansion sa kilid sang mga kanal sang Venice. Ang Venice sang mga 1600s na nag-us-us ang iya ekonomiya tungod sang mas madamo naman nga mga bag-o nga mga trading routes nga natukod sang amo nga mga panahon nga naghamper na sa mga alagyan pakadto sa Amerika kag sa India sang mga goods. Sang mga 1866, ang Venice nangin parte na sang Kingdom of Italy. Kag karon bilang isa ka parliamentary republic, mayara na siya sang ila kaugalingon nga mayor kag mga council members. Pero sa likod naton amo ini ang ginatawag nga Grand Canal diri sa Venice. Tungod nga ang Venice isa ka marshland o isa ka lagoon o isa ka tubion nga lugar, wala sila sang mga dalan o kun mga highway nga ginaagyan sang mga salakyan. Ang ilang mga highways amo ang mga 118 ka bilog nga mga canals dire nga amo man ang ginaangtan sang mga sobra 400 ka mga taytay. Ini nga kanal masyado ka mapinusganon sa mga pumuluyo sang Venice. Kay ini, number 1, amo ang ila nga depensa kontra sa mga invaders. Number 2, amo man ini siya ang ginagamit nila bilang transportation kag logistics para sa mga tao kag sa mga goods. Kag amo man ini siya ang alagyan sang tanan nga mga trading transactions kag dealings diri sa Venice. Pero labaw sa tanan, naghimo sila sang kanal agud nga ang tubig hindi magpundo sa babaw kag magkadto sa mga kanal sini padulong na sagwa sa ila baybayon. Isa ka unique nga syudad, masyado katahom kag puno sang mga matahom nga mga buildings nga hasta gid karon nagatindog sa mga poste lamang sang kahoy nga nalubong sa dalom sang duta
kaginbutangan sang pundasyon nga bato o kon kahoy man mismo kag hasta subong amo na ang ginatindugan sa mga makita naton nga mga buildings dire. Adto nga mga kahoy wala na dunot kay tungod paglubong sa iya wala sing oxygen didto kag wala sang pwede makadunot sa iya kag maasin ang tubig dire. Para sa ihibalo sang mga Victoriasanon, ako si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa.